Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Ginapatian nga pinakatigulo nga persona sa bilog nga kalibutan nagtaliwan na application sa Guinness World Book of Records gin-deny. Negros Occidental mag-require sa gihapon sang espas sa tanan nga magasulod sa probinsya. Bacolod daga panidugan nga hindi na kinahanglan ng espas sa mga nabakunahan. Rollback sa presyo sang gatong ginpatuman sa ikatatlo nga sunod-sunod nga semana. Balay sang supplier sang LPG nasunog. Kag sa Good Vibes, gas station sa Circumferential Road nagabanaag kun gabi bangod sa Christmas lights kag decors. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, dengue cases sa syudad sa Bacolod ang nagasaka. Sa datos sa Bacolod City Health Office, 4.6% nga nagsaka ang kadamuon sang dengue cases sa November 13 sini nga report kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang 2020. 296 ang ginreport nga dengue cases ng CHO sini nga 2021. 3 ang napatay. Ang barangay Singkang Airport kag Alihis ang may clustering of cases o kung may na-record nga 3 ka dengue cases o kung sobra pa sa sulod sang 4 kasunod-sunod nga semana. Samtang padayon man ang monitoring sa CHO sa leptospirosis nga balatian gikan sa Ilaga. Sa report sa CHO, may 24 ka suspected leptospirosis cases kag isa naman ang kumpirmado. Padayon ng information drive sa CHO bahin sa waste management para malikawan ang among masakit, kasubog man ang vector management o kunang pagkontrol sa mga ilaga. Sa number 9, sa Banuas ang Ibi Magalona, isa ka babae ang patay matapos makuryente. Patay ang 33 anyos nga si Kena May Santibanez matapos makuryente sa sulod sa ilang balay sa Barangay Latasan sa Ibi Magalona. Sulod sa PNP, nagatiniilang ang biktima sa ila sining banyo kung sa diin nabutang ang washing machine nga may open wire. Basa ang biktima rason nga nakuryente ini nga gintunaan sang iya kamatayon. Dead on arrival sa ospital si Santibanez. Sa number 8, Negros Occidental ang mag-target sang tig-1,000 nga mabakunahan sa kada banwa kag syudad sa gintalana nga National Vaccination Day sa kada adlaw. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang ginbutang nga target sang Department of Health Region 6 para sa Negros Occidental nga 172,269 sa kada adlaw. Sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Days ang hindi malabot sang probinsya. May 31 ka banwa kag syudad sa probinsya kag kuntig 1,000, 93,000 ang mahimo iga-target sa Negros Occidental sa among vaccination days. November 29 tubtob December 1 ang National Vaccination Days. Labing ginatinguaan sa Negros Occidental nga mas mapaayo pagid ang vaccine rollout sini, ilabi na nga sa report sa DOH Region 6 sa nagligad ang probinsya ang may pinakamanubo nga vaccination rate sa Region 6. Sunod kay Lacson sa nagligad nga semana nga monitoring nila, mas nag-ayo na ang vaccine rollout sa Negros Occidental. Kung sadto mga 29,000 ang average nga mabakunahan sa isa ka semana, karon halos 67,000 na ang average. Samtang magasugod naman ang booster shot sa mga senior citizen kag may mga comorbidities. Kasunod sang healthcare workers, sunod sa gobernador. I think you can see that the number of our vaccination on a daily basis has already improved. The most ideal is 1,000 per LGU. Okay, so that's 31,000 a day. Yeah, so you multiply that by 3 days. That's the ideal rate that we can achieve. Sa number 7,
Pagpabakuna sa natalan ang 3-day National Vaccination Day, wala sang pilitay. May 66,000 ang target nga mabakunahan sa Bacolod Emergency Operations Center sa natalan ang vaccination days sa Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Nakahanda naman ang mga vaccination centers sa medical personnel para sa pagpangbakuna. Pero giklaro ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ang EOC, nga hindi nila mapilit ang hindi magpabakuna. Ugaling, may mga pribilehiyo man nga hindi nila mahatag, ilabi na sa mga hindi fully vaccinated. Si Presidential Spokesperson Harry Roque ay nag-anunsyo nga mangin mandatory ang vaccination para sa mga trabahador sa private ug public sector basta nag-report on-site ang empleyado. Mangin requirement ang negative RT-PCR test nga gastuhan sang mga hindi vaccinated nga empleyado. Definitely, Mayor Bing stand is ang atong bakuna libre kag voluntaryo. O galing atong panumdumon ang mga nagaulobra on site by December 1 nagmando ang presidente sa Republika sa Pilipinas nga ginreeko man ni Mayor Bing nga dapat fully vaccinated. Kag sa subong sini makita ta mga pribilehiyo sang isa ka tawo nga fully vaccinated. May discounts ka, masapos sa magbiyahe, magtabok sa ibang nga lugar sa Western Visayas, kag kung halin ka sa Metro Manila pakadto diri sa Bacolod o kung sa diin pa dira nga probinsya o syudad all over. Sa number 6, pamunuan sang universidad nagpasalig nga wala anay sang saka sa tuition sa pagbukas sang limited face-to-face classes. Bakante pa sa gihapon ang mga school buildings sa sulod sa University of St. Lasal bisan nagsugod ng limited face-to-face classes sa College of Nursing kag College of Medicine. Suno kay USLS President Brother Kenneth Martinez, dako man ang gingastos ang universidad para sa retrofitting sang mga buluthuan para masugdan ang klase. Ginalauman sang pamunuan sang eskwelahan nga sa dalayon nga pagnubo sang alert status sang syudad, matigayon ang amat-amat nga pagbalik sang klase sa iban pa nga kurso sa madason nga binulan. Pero iya ginpasalig nga wala anay sang tuition increase. Ang universidad ang padayon man nga nagapatigayon sang on-campus vaccination para sa mga estudyante kag school staff. Actually, we have continued to be sensitive and lower those miscellaneous fees and laboratory fees as requested because of their non-use. But now that they will be used, we really don't know because the period of tuition fee increase application is already done. So maybe for next year na lang, if we anticipate greater utilization of laboratories, then that's where the increase will be. Ako si Bayani ang Bayani. Rest back sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Sa number 5, presyo sang gatong ang nagnubo sa ikatatlo na nga sunod-sunod nga semana. Ini ikatatlo na nga sunod-sunod nga semana sa pagbarato sa bili sa produkto petrolyo. Ini matapos sa pagsaka man sa sunod-sunod nga semana sa sulod sang duha ka bulan. Amat-amat naman karon ang pagpanaog sa presyo sini. Subo nga adlaw gipatuman ang 85 sentimos nga rollback sa kada litro sang gasolina. Kag piso kag 20 sentimos naman ang buhin sa kada litro sang diesel. Sa tatlo ka semana, naglabot na sa duha ka pesos kag 45 sentimos ang ginbuhin sa kada litro sang gasolina, kag piso kag 80 sentimos naman sa diesel. Ang pagnubo sa presyo sang gasolina ang nahanungod man sa pagnubo sa presyo sa world market dala sang pagdamo sa supply gikan sa Estados Unidos kag China. Sa number 4, balay sang suppliers ang LPG ang nasunog. Totally damaged ang duha ka panalgan nga balay sa Purok Maanyag, Barangay Alihis sa Bacolod City matapos ini masunog kaina sang aga. Ginahibalo pa sa nga BFP kung ano ang gintunaan sang kalayo, pero base sa ilang nga pagpangusisa, kapina 100,000 pesos ang halit nga gintuga sang sunog. Ang nagarenta sang balay ang nagasupply man sang LPG, gani kabahin man ini sa mga nasunog kaina. May mga saksi nga nakabati sang nilupok sa lugar sang natabo ang sunog, pero wala man sang may nasamaran sa sunog-suno sa BFP.
Sa number 3, presidential aspirant Leo de Guzman, nagapati nga gimmick lang ang ginahimo nga pagpa-drug test ang iyang mga kasumpong sa piniliay. Panawagan ni Leo de Guzman nga dapat nga imbestigahan ang kandidato nga nagagamit sang illegal nga droga kag dapat dakpo ng supplier sini matapos man naging pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may presidential candidate nga nagagamit sang cocaine. Ini sa baylo nga updan sang gimmick nga pagpa-drug test nga karon ginahimo sang pila ka mga kandidato. Ginsiling sang labor leader nga madamo sang problema nga dapat tagaan kung tani atensyon sa mga leader sang pungsod labaw na nga imbes nga magpa-drug test. Iyagin pahayag nga kabahin diri ang pagdula sa contractualization kag paghatag sang dugang nga benepisyo sa mamumugon. Samtang gidugang ni Liodi nga dapat hindi man ipilit sa pumuluyo ilabi na sa mga trabahador ang bakuna para sa natalaan nga 3-day vaccination halin Nobyembre 29 tubtob Disyembre 1. Si Guzman ang yari sa Bacolod para sa mga pagsinapol upod sa mga estudyante kag mga lideres sang labor sector sa probinsya. Kaya tingin ko, gimmick lang nila, tayo kung pumasok doon sa kanilang gimmick. Pero kung yan ay i-obligahin ako ng COMELEC dahil decision ng COMELEC na magpa-drug test, ay welcome ako magpa-drug test. I-kumbinsihin, bigyan ng insentibo, o gamitin, magkaroon ng malawakang information drive para nang sa ganon ay makumbinsin natin ang ating mga kababayan na magpabakuna. Pero hindi pwedeng pwersahin walang batas. Sa number 2, sang kagabi nagtaliwan na ginakabig pinakatigulang nga persona sa bilog nga Pilipinas. Sunod sa iya nga apo, gindenay sa the Guinness Book of Records ang nomination ni Lola Francisca Susano bangoy sang kakulang sang ebidensya kag dokumento. May report si Romeo Subaldo. Ito nga gift nga kwarta. Ginbakal namon sini. Sang ano pa ni? Dugay na ni. Ang ining rocking chair ang paborito nga palahuwayan ni Lola Francisca Susano. Ang kwarta nga ginbakal sini, gikan sa nagpadala sang donasyon sa iya sang nabaluan nga isa siya ka centenarian. Pero hindi na siya makatamo sa palibot kag makauya-uya sang sini nga bangko. Kagabi, nagtaliwan si Lola Francisca. Kahapon siyang udto, hinali na lang si Lola ginbudayan sa pagginhawa. Istorya sang iya apo nga si Merlin Susano, pagkahapon naumpawan pa siya pero na 6:45 sang gabi, naguntat siya sa pagginhawa. Then tapos to pray. Pag mata namon, nagkaginhawa pa siya kadua. Then nabugtuan siya. Oh, so subo pero amo lang na masakit lang sa amon. May pila sa paa si Lola nga nagdalom na. Inaginatan-aw nga kabangganan sang iya nga apo sa pagka-infect sang centenarian. Pagsugod pa lang sa pandemic, ginpabutangan sa barangay sa plastic nga barrier ang katre ni Lola Francisca bangod sa kadamo sa nagabisita sa iya. Ang mga nagapadulong sa ilaga balay, kinahanglan kuwaan sang temperature kag isanitize ang mga kamot. Kilala na siya sa kabangkalan, halos kalabanan, nakahibalo kung diin siya nagapuyo. Daw nang yung landmark na diri sa may barangay Kamingawan sa Kabangkalan City ining balay sang pamilya Susano. Makita mo sa guwa sang ila balay may tarpaulin na kay Lola. Bisan sino nga tao makutuan mo diri nakatultol sa iyang balay kay kilala na sa sila barangay. Doon ang landmark na ginini diri sa may barangay. Napuno sa tarpaulin ng ilang nga balay. Kada may magbisita, nagadala sang tarpaulin bilang selebrasyon. Ang mga nagliligad nga mga birthdays makita sa sininga mga tarpaulin. Ang masubo lang sunod sa kay Merlin kay gindenay sang the Guinness Book of Record ang iyang nomination bilang pinakatigulang nga persona sa bilog nga kalibutan bangod sa kakulang sa ebidensya. Nagpuli si Merlin sa Negros gikan sa Davao para kuntan ihikuton ini pero isa pa lang siya ka semana diri nagtaliwan na ang iyang lola. Na-deny to siya. Na-deny siya kay kulang pero nang nag-ano to sa akon si Sir Cortis, King Cortis man to nagambal siya sa akon nga amo na di mapasa-pasa ti kay mga document sa ari di. So hindi ko kapasa-pasa. So dapat amo pa nang i-process ko mo ulit. Dapat amo pa nang i-process ko ulit nga ano ang ilagay na pangita. Pero bisan paano, nalipay man sila kag ginikilala na siya bilang pinakatigulang nga persona sa Pilipinas. Ang pagkaon siyang masustansya nga mga pagkaon, amo ang nakita nga rason siyang iya nga mga apo nga naglawig sa tubtob 124 years old. Kay inasang aga, nagapabilin sa gihapon sa ilang nga balay ang bangkay ni Lola Francisca. Kinahanglan siya nga ipaidalom sa swab test bilang SOP.
Kung negative si Lula, ihaya pa siya, bisan tila ka inadlaw. Pero kung positive si Lula, na siya, ilubong immediately. Ang LGU sang Kabakalan kag sang Negros Occidental ang maghatag sa bulig pinansyal sa pamilya ni Lola Francisca. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ang ESPAS ay nagapabilin nga requirement sa Negros Occidental para sa tanan nga luyag magsulod sa probinsya. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagapabilin ang panindugan sa probinsya nga nagalakip sa mga pasahero nga padulong sa Bacolod City kag magaagi sa Bacolod Silay Airport. Ang pag-require sang ESPAS suno sa gobernador kasubo nga ginabuligan ng airline companies bahin sa pag-verify sa mga dokumento sa mga traveler. Bangod paagi sa ESPAS, gina-validate na nga daan ang IHAN vaccination certificate o kung ang negative RT-PCR test result nga gina-require. Sa executive order nga gipagawa ni Mayor Evelio Lunardia kasunod sa pagpaidalom sa Alert Level 2 sa Bacolod, hindi na kinahanglan pa sang fully vaccinated nga magpadulong sa Bacolod ang ESPAS. Nagapanindugan man ang syudad sa pagpatuman sini. Ang among nga EO ang santo man sa guidelines sa pagpatuman sa alert level systems sa mga pilot areas suno sa kay Executive Director sa Bacolod EOC nga si M. Ang. As of press time, lipod man sa ihibalo ni Lacson kung may tikang o kung pagsapol nga ipatawag ang Department of the Interior and Local Government bahin diri. Wala man makasabat ang DILG Negros Occidental angot diri. Sang Domingo, may gin-report nga pila ka mga pasahero sa eroplano padulong sa Bacolod nga nagpa-rebook sang ilang ticket matapos wala makasakay bangod sila agid pangitaan sang ESPAS. So be it. No? It will not affect the wishes of the province that we will still require an ESPAS. Because it's the same. If you're a passenger, if you go to the airline, you still have to present your box card. You still have to wait. Or if you're required an RT-PCR, you still have to present the result. And then you still have to wait because, of course, the airlines, they don't want to take the blame if later on, because they're very lenient, cases may surge, no? Or they may be carrying affected passengers. So that responsibility, we're willing to take that. Sa Good Vibes, gas station sa Circumferential Road sa Bacolod City nagabanaag kun gabi bangod sa Christmas lights and decors. May report si Romeo Subaldo. Kung maglabay ka sa sininga Shell gas station sa Circumferential Road sa home site sa Bacolod City, makaagaw atensyon ang mga Christmas decors kag lights nga nagabanaag. May series nga mga parol, may higante nga Christmas tree, mga kahoy nga napuno sa Christmas lights, nagkalain ng mga colors sang stars, kag mga lighted boxes, kag hanging nga mga candy canes. Suno sa kay Mitus Cooper, ang nagadesenyo sini, mga isa niya na inikadekada nga ginahimo. Nuyag niya makahatag sa kalipayan sa mga naganilabay, ilabi na gid sa mga kabataan. I started decorating the place 8 or 10 years ago. And the reason for this was that I wanted every year for people to be happy when they come and look at the place and feel Christmas, the Christmas spirit in this place, especially for the children. And this is exactly what's happening. People come here every night and take pictures, and that makes me very happy. May fitness gym sa kilid sa gas station, kagang suga sa sulod, nag-compliment man sa mga Christmas decors. Madulom ang ini nga bahin sa highway pero paglapot mo sa gas station, nagahatag ini sa kasanag. Amo sini ang luyag nga matabo ni Cooper sa karon sa kalibutan. Kadulom kagasubo ang gindala sa pandemic pero nagalaom siya nga ang Pasko kag New Year maghatag sa paglaom sa tanan nga dag-on ang away kontra COVID-19. Because of COVID that started 2 years ago and brought so much sorrow to the world, I hope this Christmas and New Year will bring hope and encouragement to win the fight against COVID finally. Yara lang ini makita sa tabok ng Jack and Jill School sa Circumferential Road. Barb, ginahimo na ni for the past decade. 8 to 10 years sila ko ginahimo para maghatag kalingawan, especially sa kabataan. Ming sa ibang tagaling ng mga interview sa mga balay man nga nag-decorate gid nasadyahan man sila nga may nagapa-picture sa ilang Christmas decors and Christmas lights. Kagag ini blabab nga area, medyo madulom na lang dalan, pero pag abot mo sa gas station, gasana gulpi. Kanami. Kag biskan presa tuming no nga hindi na magidya bata, nasadyahan magtulog. Siguro magpa-picture man. Mag-drive ko na nakita ko lang, katakom sa iya nga ginobra. Christmas is in the air. Lapit na lang gid.
Kaagamoy ito mga balita sa Negros Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palit. Pero dapat balanse kang eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.